Ginklaro na day Senador Bongo kag Senador Robin Padilla nga hindi sila magbiya sa Senate Minority Block. Ini sa tunga sang huring-huring nga may pila ka mga senador nga nagatuyo nga magsaylo sa Majority Block sa Senado. Antes nagadyon ang sesyon, nakitaan sa day Padilla kago nga may ginasulat. Nagpakita man sila sang Duterte signature fist bump nga kaginpakita ang papel nga may nakasulat nga Duterte Block kami. Kayo na lang sumama. Nagkapsa naman si Go sa post nga solid Duterte Block kami. Kahit tatlo na lang kami maiwan. Ang ginatumod sila nga tatlo, amo siya, si Padilla, kag si Senador Bato de la Rosa, nga nangindulaan halin sang Nobyembre 2025, bangod sa report nga nagwa na ang arrest warrant sang ICC para sa iya. Suno pa kay Go, dapat nga magtrabaho kag magserbisyo na lang sa baylo nga unahon ang politika. Matandaan nga mismo si Senate President Vicente Tito Soto III ang nagsiling nga may mga miyembro sa minority nga nagaplano sa pagsaylo sa majority. Kasunod din isang ginplano nga kodita nga napalpak sa pagpakakas kay Soto sa posisyon.